Mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Pulis patay matapos ginaligar ang biktima sa accidental firing. Mga empleyado sang Vallecar Transit Incorporated ginpaydalom sa on-the-spot drug test. Sa balita nasyonal, kapin 1 milyon ka mga Pinoy apektado sang Bagyo Paeng. Heart diseases nagapanguna sa gyapon nga rason sa kamatayon sang mga Pinoy sa Pilipinas. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Oktubre 31, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Ang balita. Good morning mga ka-action. Good morning Action Doors. Yes, good morning. It's a Action Boy. Kag sa mga ka-action ta, happy Monday. And Happy of course, Monday. last day sa nga bulan iya sa nga Oktubre Action Boy. No? Kadasig lang, no? Gani mo, buwas November na gid Action Boy. November na buwas. Ginaginawa punggan ni Action Boy. Kag 55 days na lang antes ang Pasko. Lapit na gid lang Sa kaayo. nagliga do, pila pa to? Nagliga na sa 100. Gani kay isip pa to 118 days. Mao pa na. Subong 55 na lang. Lapit na lang kaayo, no? Dali lang kay hindi ko din makita nga ako nga kuno do ay why balaga appear? Appear, oo. Ay, di ba namyaw ko anay sa No, yo danay sa imo dang naga-appear danay sa imo, be. Yes, maga-appear dan. Good morning kay Mary Ann Joso, kay Caril Egang, kay Faustino Capillo Navarro Jr. Good morning sa imo. Kay Miss Jinky Dialagdon watching. Good morning Miss Jinx. Kay Dads Aberiaser, good morning sa imo dala sa may sumag. Kay Rosalie Magdayaw Aro, good morning man. Ana Sinoro, good morning. Susie Mexica, good morning. Rodolfo Avila, good morning man. Margie Haniva, good morning. And of course, araman si Ma'am Vanessa Mayo, good morning Ma'am Van, and kay Doc Matt Mayo sa may Minnesota. Si Ma'am Romela Ilostre Arevalo, good morning man sa imo, Ma'am Romela. How are you? Ba, dugan na tawla kita kay Ma'am Romela, Action Boy, no? Correct. Sige lang, ang muna siguro ka busy sa live. Kaya, Miss Ana Sinoro, yes, morning man sa imo. May nga pag pamati. So, sa Sabado na Action Boy, no? Ang al 5 de Nobyembre. Yes, al 5 de Nobyembre Kabay sa pa Bago nilang City. pag-ulan nun. Yes. Kumusta ang Queenie daw? Wala pa sa kapabatyan, Wala no? pa man si Queenie kapabatsyag. Kaya siling ni Queenie pagwao niya gidanay si ano. Si Paeng. Oo, hindi siya gusto nga. Hindi na gusto pa makita si Pae. Kasi gusto mo mag-abtanay sila. Basta lang magsiling daw si Paeng. Siyo, tingin ni Queenie. Yan, ugay na. Hindi, Kuya Simo. Hindi, kuya. Oo. So, kabay pa ganing, hindi na lang siya magsulod, no? Yes. Kaya, masao. Especially buwas, kaya Todos Los Santos, buwas. Gani Di Kalalag. man. Di ang mga ka-aksyon naton, mapapatyo. Subong kasugod na, actually, subong ang iba, no? Kapaninlo. Subong ka paninlo. Iban ka bisita, gidya mo na sila, kaya hindi sila gusto maginutok, mabla November 1. Especially sa mga lugar bla nga madamo, sa mga kadto, bla, like for instance, dito sa Manila, sa North Cemetery. Cemetery, pwede ginadaya. Pero tingin na da. Damo. Kisala ko na nakakadto. Oo. Nakadto ko da aragli da yung mga kantay presidente magsaysay. Ara na sila da yung mga panlubudas lagi na lubong liya, no? Nakakadto ko da one time nga ang akon naging kumpanyaran. Pagwa namon, nagatricycle ka pa pakadto sulod to sa imo nga kadtuan. Grabe, no? Oo. Kadako, gito. Kaya masulod taning bus namon galing kay hindi ka sulod kay may arko. May arko. Kadako gidya. May mga balay to kami mga tiyanggi mo. Grabe. O sige, stand by tanay sa aton mga balita lokal.
Balitang Bayan numero 1. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, patay ang isa ka pulis matapos ginaligar na lukpan sang iyas niya ginatinluan nga armas dira sa may Purok Punay, Barangay Mansilingan, Siyudad San Bacolod, pasado alas 11 kahapon sang aga, Oktubre 30. Ang ining pulis ang gikilala kay Patrolman Val Liansing, 24 anyos, kag residente man sa among lugar. Sunod kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Bacolod City Police Station 7, nakabati sa isa ka lupok ang iloy ni Liansing, kag sang gintuktok niya ang kwarto sang biktima, wala ini nagasabat. Ginpuwersa ang inbuksan ang kwarto ni Liansing, kag ini siya nakitaan nga panghugas na sa sulod sang banyo kag dugoon. Nakitaan sa sulod sang kwarto ang ginapreparar ni Liansing ang iya mga pagkabutang para kuntani sa augmentation sa Ibi Magalona Municipal Police Station sa sining Fiesta Minatay sang aksidente nga naglupok ang armas nga iya ginakapyutan. Duga pa ni Bonilla, si Liansing nakaangkon sang madalom nga pila sa sag-ang kag gindala pa sa Bacolod Adventist Medical Center apang ini siyang nagtiliwan samtang ginabulong. Nakuha sa lugar sang insidente ang isa ka kalibre 45 nga pistola nga armas luthang. Sa karon plano ni Bonilla ang ipaidalom sa paraffin test ang biktima samtang ang armas naman sini ay ipaidalom naman sa ballistic examination. Si Liansing ang nadistino sa Negros Occidental Police Provincial Office kay natalana kung tani iga-augment sa banwa sang Ibi Magalona bilang o kung pagpaidalom niya sa Basic Insurgency Special Operation Course. Dugang pa, nagbantog sa si Liansing kag naging inspirasyon sa maramo. Bangod siya ang ginbata kag nagdako sa sulod sang Home for the Blind kag ang iya maginikanan ang pareho nga may disabilities o kun bulag apang ini siya nangin isa pa ka pulis. Mga alas 6 siguro, nanawag investigador sa buwan sa pamili, ang bal nita, hindi naman pwede nga padayunon sang aparato sa mga konti mapatay na kanya. So, mo ang balsang nanay na hindi naman sa nga kaksun ng mga aparatos kay no aparatos ng gadala, patay mas yapo. Pero sa sinaka, 4-6 siguro. Ang kabahin sa pahayag ni Police Captain Elmer Bonilla sa Police Station 7. Ginpaidalom sa on-the-spot nga drug test ang empleyado sang Valicar Transit Incorporated sa Bacolod North kag South Terminal kadungan sang Nationwide PDEA o Plan Harabas iwas aksidente sa Undas 2022 kahapon sang aga Oktubre 30. Sa interview sa Action Radio kay PDEA Negros Occidental Interdiction Chief Agent Dalisay, ginpahayag sini nga nagnegatibo sa pag-usar sang illegal nga droga ang isa kagatos ka mga drivers, conductors, gwardiya kay ban pa nga personnel sang VTI. Dugang pa ni Dalisay tuyo sang ilahen siya nga mapasiguro nga yara sa healthy condition ang mga driver kag conductor para sa seguridad sa mga pasahero nga nagapauli sakay sa series bus sa Undas o kon sa Tigkalalag. Kadungan sa nga on the spot drug test, nagpatigaan man sang paneling ang makatapos sang PDEA sa mga bagahe kag personal o kon personal belongings sang mga pasahero. Patay naman ang isa ka rebelde sa separado nga enkwentro nga nagluntad sa siyudad sang Giulngan pasado alas 9 ang takna sang gabi sa tong Sabado. Ang napatay ang gikilala kay alias Raymond, miyembro sa Central Negros 1 sang CPP-NPA. Sunod kay Brigadier General Inocencio Pasaporte, commanding officer sang 303rd Infantry Brigade sa Philippine Army, nakuha ang bangkay ni Raymond samtang ginapatigan ang clearing operation sa encounter site sa enkwentro nga nagluntad sa Barangay Ilihan o kung sa Sitio Ilihan, Barangay Buena Vista sa Amuman nga syudad. Dugang pa ni Pasaporte, naglawig sang 5 ka minutos ang bayluhanan sa lutang sa enkwentro nga nagluntad sa Barangay Buena Vista. Nakuha man sa encounter site isa ka 12-gauge shotgun, isa ka kalibre 45 nga pistola, isa ka granada, 2 ka mga backpacks, kag pila ka mga personal nga gamit. May nakita man ang mga otoridad nga tinuro sang dugo sa lugar sa di nakabalagyo ang mga NPA. Samtang ang una namang enkwentro na tabo alas 3 ang hapon sa Sitio Mambog, Barangay Planas sa Amuman nga syudad. Sunod kay Pasaporte, samtang nagpatigawan sang humanitarian assistance kag disaster response operations ang militar bangod sa Bagyo Paeng. Ginreport man sa mapubuluyo ang extortion activities sa mga rebelde sa mga lugar. Ginabulwanta 20 ka mga miyembro sang NPA ang enkwentro sang militar sa din na enkwentro naglawig sang 30 minutos. Ginpahayag naman ni Pasaporte nga wala sa pilasan sa tropa sang militar. Adjacent barangay ni. Ang first encounter is nasa barangay Plana. So I think Sitio Mambog. So kahapon mga factory. So dito ang first encounter and pagkagabi
another encounter pero sa adjacent barangay na sa sitio Ilihan sa barangay Buenavista. Ang kabayan sa pahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. Nasapwa na ang bangkay sa isa ka lalaki nga naanod sa overflow nga sakop sang barangay Kabkab, Banwa sa Isabela sa itong Biyernes ng gabi, Oktubre 28. Ang biktima ang ginkilala kay Reggie Fernandez, 33 anyos, sa sitio Makapalo, barangay Riverside sa Amuman nga Banwa. Sino kay Police Captain Joseph Partidas, ang hepe sa Isabela Police Station. Nakita ang bangkay ni Fernandez nga nakasampay sa kilid sa nga suba sa Hacienda España, barangay Amin sa Bubanya Banwa, Las 10 kahapon sa nga aga Oktubre 30. Si Fernandez ang may madamong apila sa ulo kag wala na sang panapton sa nga nasapuan. Nibaluan pasado las 8 sang Biyernes ng gabi sang ginanod sang mabaskog nga daludo sang tubig si Fernandez samtang nagatabok sa overflow sakay sa iyang motorsiklo. Ang motorsiklo naman siniyang na-recover 150 metros ang kalayon gikan sa overflow sa diin siya ang ginanod. Sampay sa kilid, kaya may mga uhot na ako din nagnabaw ang tubig. Daw nagruwa ng mga dagko ngay lamon la. So dito sa nagsabit sa ulo, sa may no, sa bunggo-bunggo sa batogor tapos sa chin niya. Kabahin sa pagpahayag sa hepe sa Isabela PNP nga si Police Captain Joseph Partidas. Nagapabilin nga missing ang isa ka mananagat matapos magkapan ang ginasakyan sini nga bangka sa barangay Gilungan, Banwa sang Kawayan, pasado alas 8 sang gabi sa Oktubre 28. Ang ining mangisda ang kilala kay Peter Neil Peraren, 32 anyos, kag residente sa Purok 3, barangay Gilungan sa Amuman nga Banwa. Sunod kay Police Major Gary Alan Rizuma, ang hepe sang Kawayan PNP, upod ni Peraren sa bangka si Benji Panes na nagluntad ang insidente. Sa pagpangusisa ni Resuma kay Panes, ginpahig sini nga pabalik na sila sa dulongkaan sang gulpi nga nagbaskog ang balod kag nagkapan ang ilang nasakyan nga bangka. Nakatinguha nga makalangoy si Panes nga nakatakas sa sitio Kinalipay sa barangay Gilungan sa Amuman nga Banwa samtang wala naman makita si Peraren. Wala man recover ang bangka nga ilang nasakyan bangon nga sunod kay Panes, ini ang nawasak sa mabaskog nga balod. Ang pagpapuli na nila mo, yun na siya na kwansa sa balot, sa kanyang nagkulong ng bangka. Sorry, lapit naman lang kami, ganun kayo tungkol sa basko sa suba, kung siya entrance sa suba, basko ng karet, pagwa. Siya naanod, ang po niya nakasurvive niya. Ako nakasurvive siya, nakasampay siya sa hingad, kaya saya wala nadalagi sa sanod, ikot niya bangka. Ang bangka, kung hindi kami naman na-recover pa. Ang kabahin sa pahayag ni Major Alan Gary Resuma sang Kawayan PNP. Luwas na sa katalagban ng 15 ka mga pasahero sa isa ka motor bangka matapos magkapan sa baybayon nga sakop sang barangay Mulocabok, syudad sang Sagay, pasado launa sang hapon sang kahapon Oktubre 30. Sulo kay Police Lieutenant Colonel Roberto Enjape Jr., hepe sang Sagay City Police Station, halin sa Vito Port ang bangka ang ginamaneho ni Giovanni Fernandez kag pabalik na sa isla sa Mulocabok sa nagluntad ng insidente. Dugang pa rin Jape yara na malapit sa Mulocabok Tower ang bangka sa gulpi nga nagbaskog ang balod. Sa bulig sa matanod kag mga mananagat na rescue ang 15 ka mga pasahero. Pagpatag ni Indiape, wala sang permit gikan sa Philippine Coast Guard ang pagbiyahe ng Fernandez bangon naging paidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang syudad sang Sagay sa tion sa ila nga pagbiyahe. Wala man sa problema, na-rescue na yun. Okay. Kapuli mo tayo ganun. Hindi, wala gadya permiso nga maglakat magbiyahe. Private lang ako mo. Oo. So pinamilya, guro bala, ikalabanan to daw mag-related siya man itong sakay. May guba gamay. Kabakin sa pagpahayag sang hepe sang Sagay City Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Roberto Enjape Jr. Nakumpeskar naman ang binabulabanta isa ka gramo sa ginasuspetsyon shabu sa isa ka newly identified personality sa bypass operation sa Bacolod City Police Station 9 sa Zone 9, Barangay Handumanan na kahapon o kung sinigid lamang kagahon o kung kahapon gid lamang sang kagahon Oktubre 30. Ang nadakpan ang ginkilala kay Mark Alperes, 27 anyos, isa ka vendor kag residente sang Don Salvador Benedicto, apang nagatemporaryo nga puyo sa barangay Handumanan. Nakuha sa posisyon sa suspect ang 6 ka sachet sa ginasuspetsyohan shabu nga nagabalor sang 6,800 pesos, by bust money ka mga drug paraphernalias. Sunod sa suspect ang una nga best nga ni siya ang nadakpan.
Gindulong sang City Disaster Risk Reduction Management sa Bradco Port kahapon las 2 ang kagahon ang mga na-stranded sang nagligan ni Oktubre 29, 2022 bangod sa Bagyo Paeng. Suno kay Christine Reyes, Social Welfare Officer 1 sang DSSD, ang pinakauli nga datos nga kadamuon sa mga na-stranded nga ilan record ang yara sa 52 ka mga individual kag anom ang walk-in evacuees. Ginkompirma man ni Reyes nga ang kabugusan o kung may kabugusan nga 58 ka mga na-stranded ka evacuees ang nakahali na sa tanan nga Takuling DPWH Evacuation Center. Action Radio Philippines Standard Time, 16 minutos sa nagaligad sa takna ng alas 6. Kapin 1 ka milyon ka mga Pinoy apektado sang Bagyo Paeng. Samtang heart diseases nagapanguna sa gyapon nga rason sang kamatayon sang mga Pinoy sa Pilipinas. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis anak, nunang nahuya ako mahulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Okay. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good afternoon kuno, Action Dorel. Yes, good hapon to sa afternoon. ila, no? Yeah. Nami ko nung panahon sa November 5, natandaan niya gid sang dito sa Sabago, nagtanaw sa sang kanyon. Wow. Ikaw la ka pa kasi si Ma'am Vanya Naunahan po ni ato Ma'am pa ya Van. sa Minnesota nakalantaw, ikaw la ka pa kalantaw ya. Gani. Sang Canon Festival. Lunupok sang kanyon. So, ano Paano ano tagalin gini- linupok sa- sang kanyon? Sigabong sang kanyon. Sigabong sang Kasi kanyon. gabong ginaya mo. Ano gani oras gani? I think ang ilang Parade grand parade na. bala daw alas 8 mo. Alas 8 sa Kay aga. before sina, kay daw wala ko bisang schedule. Kay before sina may ara nas laga offering bala flower bala sa kay General Juan Araneta. Bala kay ara na dang kwan mo ang bones ni General Juan Araneta. Okay. Nakita ka na sang kabayo da? Oo. Na. Sa may ilada nga Plaza? Oo. Ara na da. May ara dang bones tiga offer sila bulak ang familia. Kagamang official sa bago. No?
So, mga alas 8 pa. So, Grand Parade, before sina, mga alas 7, guro, mga alas 7 media, tapos pagka alas 8, mag-Grand Parade na dayon. Sige. Homa Lumena, Mangaga, Ana Sinoro, Morning Mandira sa La Carlota, Miss Jinky de Alagdon, kag Ma'am Luisa Luing Melos, good morning. Raimundo Manangkil, sa Buena Vista. Din nga Buena Vista. Ni kami Buena Vista, magaling sa kono, sa Gilungan, no? Oo. Di mailan, may araman. Raydan Velasco, good morning man, kag Athea Kim Eriman. Sige. Good morning, Ating. Good morning kay Miss Josephine Lacson, Action Boy, kag kay Mr. Rodolfo Lacson sa may New York. Good morning man kay Sir, kita ko to gina, Sir Lorenzo Magsipo. Kumang good morning lang dara sa may Bacolod City National High School. Kay Teresa Ganza, good morning man. Raydan Velasco, good morning sa imo. Kay Josie Lynn, good morning. Happy birthday sa apo ni Ana Sinoro nga si KM, 10 years old na. Dalagita na sa New Zealand sila nagalantaw. Okay. Kag wala lang ga comments. Ate, sige. Okay. Happy birthday, KM! KM, happy birthday. Kay Nadia Torreña, good morning man. Dira sa may Tanhay Oriental. Drining may namin ito nga budbud, no? Asa din? Tanay Tanay. to. Tanay na. Basta budbud tanay. Yes. Si Miss Josephine, good morning. Please greet my daughter, Rodeline Lacson. Happy and blessed birthday. Oy, birthday man today. Happy birthday. Okay. Kay Rodeline Lacson. Rudelyn Lacson, happy birthday! October 30 na iyate dito sa Newark, kay October 30 pa lang mo. Ay, okay. So, happy birthday, Rudelyn Lacson. Yes. Quando? Alins kay Rodolfo. Rodolfo. Kag, but si Sino Bot si din Linya? Basi, si Miss J, basi Josephine Lynn siguro ay. Correct. Gwapo ka kuno Action Boy, bagong gupit. Sila ni Miss Ana Sinoro. Sinoro! Kay Janice Nuestro, good morning man sir. Dra sa may Woodfire, Bacolod. Belated happy birthday. Kay Tenny Nuestro Orsal, nga bata ko. Oy, belated happy birthday, Tenny. Doon ka namin sa ngalan niya, no? Tenny. Kay Filicula Calzado Sosa, good morning. Tenny. Kay Meron na 11 ni, 9 ni. Tenny. 9 ni. 9 ni nila? Wala yung 9 ni, Action Boy. 9 ni, 8 ni. 8 ni. Okay. 7 ni. Ay, dami mo na 7 ni, no? 7 ni. 4 ni. Kay Miss Josephine Silinya, greet niya man ang classmate niya nga si Mary Vivian Perez Hawood. Galantaw siya ho. Good morning kay Miss Mary Vivian Perez Hawood. Baka namin sa ngalan mo, no? Mary Vivian Perez. Hawood. Namiyan ko na sa ngalan nga Vivian mo. Vivian. Vivian. Beautiful. Hindi ko na kanina nakuha nga pelikula ang Vivian man. Basta may natanaw ko na nga Vivian ang iyang ngalan. Sinong bida? Nalipat ko kanina sa tanaw ko pelikula. Abi ko si Vivian Velez. Oh, sabay mo na. Charot lang. Dugay na si Vivian Velez siya, mga time nyo pa na iya. Wow! Isang time na ang bata sa inyo mo pa na pagsikat niya. Wala. Isang time yung pagbata sa inyo mo na pagsikat niya. Sige. Okay, 90s fine. pa na saya. So, sa ato dira mga mga taga Energy Fans Club. Good morning man kay Sir Ray Fuentes, Action Boy watching Good morning Nandra. Mula sa kapon ang ang na-interview ko bala sa Vice Gov in Action, si Mr. Guy Fuentes ang naga-support nila sa softball team dira sa Bago City. Kurti pila tong iyang monthly nga gina-support na do 70,000. Swerte, no? Mo sa sweldo mo na iya. Naku pa ng sweldo ko, hindi man pagpanubuin. Hindi ko wala gusto ang ginapanubuan. Wala, but sa mga allowances. Wala pa allowance sa mga allowances, medicines. Medicine allowance. Morning da sa kay Mr. Guy Fuentes, kay sa pamilya Fuentes dira sa California, USA. Yes, good morning. Sa kay gapon na nag-comment si Justin Fuentes, no? Pili ko related is laguro sang friend nga si Kay Fuentes kay do friend sila sa FB. Kay?
Kate Fuentes. Kate? Tito, yan yung K. Okay. Si K. Sige. Standby na kita sa mga balita national. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa sadtupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig. Bayan numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Kapin 1 milyon ka mga Pinoy ang apektado sang Bagyo Paeng. Sa pinakauli nga datos ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, 277,383 ka mga pamilya ang apektado sa 2,445 ka mga barangay sa Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Davao Region, Socsargen, Caraga, Bangsamoro, kag Cordillera Administrative Region. Sa 932,077 ka mga gin-evacuate, 168,453 na lamang ka mga individual o kung mga 44,847 ka pamilya ang nagatiner sa mga evacuation centers. Naglambot na sa 22.3 milyones pesos ng ayuda ang napanagtag sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD para sa mapektado sang Bagyo Paeng. Kalakip na diri ang mga food packs kag non-food relief items nga ginpanagtag sa 1.2 milyones ka mga individual nga apektado sang bagyo. Sunod pa kay Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo, may 1.4 bilyones pesos na standby funds ang DSWD. Dugang pa ni Tulfo sa 169 ka mga balay ang ilan na record nga ginguba sa
sa Cordillera, Mimaropa, Eastern Visayas, Central Visayas, Western Visayas, Davao, Soksajan kag Caraga. Ginpanghiwala naman sa Office of the Press Secretary ang report nga yara si Presidente Bongbong Marcos Jr. sa pungsod Japan sa naglaslas ang Bagyo Paeng sa pungsod. Suno kay OPS Officer in Charge Chiloy Garfield, wala sa pungsod Japan si Marcos. Wala naman naghatag sang dugang nga detalye si Garfield kundiin si PBBM sa nagalaslas ang bagyo. Naibaluan, ginpangunahan ni PBBM ang full emergency meeting sa National Disaster Risk Reduction and Management Council apang ini siyang nagtambong lamang via online. Nagapanguna sa gyapon ang mabalatian nga heart diseases, cerebrovascular diseases kay cancer nga rason sang pagkapatay sa mga Pinoy sa pungsod sa unang nga 7 ka bulan sang sining nga tuig. Sunod sa Philippine Statistics Authority o PSA, halin Enero tubtub Hulyo 2022 yara sa 311,921 ang nagkalamatay, mas manubo ini sa 31% ikumpara sa 452,228 nga napatay sa tunang kaligad nga tuig. Sa nasambit nga datos nga ischemic heart diseases ang nagapanguna sa listahan sa diin, 57,899 ka mga tao ang napatay, nagakahulugan ini sang 18.6% sang total deaths sa pungsod. Yara sa ikaduha nga pwesto man ang cerebrovascular diseases, kalakip ng stroke kag aneurysms nga may 32,354 nga nagkalamatay o kung 10.4%. Yara sa ikatatlo nga pwesto ang neoplasm o kung cancer nga may 31,487 ang nagkalamatay o kung 10.1%. Yara sa 20,107 ang napatay naman bangod sa diabetes, samtang 17,999 napatay sa hypertensive diseases. Samtang yara naman sa kanapulo nga pwesto ang balatian ng COVID-19 sa diin yara sa 12,083 ang nagkalamatay. Plano naman sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga direktang ibaligya ang gatong sa mga mananagat agud makakuha sang dako nga diskwento. Suno kay BFAR Officer in Charge Demosthenes Escoto, agud mahaganaga na epekto sang tuman kamahal nga gatong sa mga mananagat, luyag nila nga makahimo sang koneksyon sa tunga sang Fisher Fox kag mga oil companies. Dunga pa ni Escoto, nagpahayag na sang listahan ang DOE sa mga target nga benepisyaryo kag ang fuel requirement. Ginaareglo na sa karon sa natungdan nga ahensya ang parameters para madayon ang kasugtanan kag programa para sa mga mangingisda. Nabuligan nga makapauli sa konsulada sa Pilipinas sa Jeddah, Saudi Arabia ang 19 ka distressed overseas Filipino workers sa kon OFWs. Kalakip sa mga nakapauli sa Oktubre 15 ang mga runaway sa Bahay Kalinga Shelter kay isa ka menor de edad. Ginasikaso sa konsulada ang immigration clearance kag exit visas sa mga undocumented OFW sa Saudi Arabia nga ang halos tanan sa ila ang expired na ang ila residence permits kag mayo hurob o kon runaway cases. Isa sa na-repatriate and rescue gikan sa iya employer bangod sa isa ka consular mobile mission nga ginpatigayon sang konsulada sa nakaligad nga bulan. Sa bulig man sa Philippine Overseas Labor Office kag sang Overseas Workers Welfare Administration, tigay nga nakasugilano nila employers sang OFW para mahatag ang iya unpaid salaries, mga benepisyo kag final exit visa. Temporaryo ini nga nagtine sa Bahay Kalinga Shelter anti siya nakapauli sa Pilipinas. Halos tanan sa ilang wala sa ikasara nga magbakal sang ticket para makapauli sa pungsod. Nibaluan mas nag-istrikto ang Saudi government sa karon sa mga overstaying o kung may expired residence permit agod mabuhina ng illegal migrants sa ilang pungsod. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:34. Morning danay kay Maricor Del Monte Sasil, kag kay Bobby Sasil sa Riverside, Barangay Tabunan. Hinablos gali ni Ray Fuentes sa Action Door si Juan si Kay. Siling. Standby na sa Action Report second portion upod kay Action Fred Salanga. Balikay naman kita sa Action Balita Morning Edition upod gyapon sa inyo news team. Action Dorel Kabat. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Live